Sa number 3, 350 ka mga driver kag operator sa mga tricycle sa barangay Hadumanan sa Bacolod nag-untat biyahe bangon sa mga kolorom nga mga tricycle kag e-trike. May report si Nico Delfin. Sa kilid sang gasolinahan nag-ida sa mga tricycle nga wala naging biyahe sa mga driver kag operator nga katapos ang Tricycle Operators and Drivers Association Handumanan. Suno kay Ricky Duragos, board member sang asosasyon, nag-untat biyahe sila kay hindi na nila maagwantang ginihimo sa mga kolorom nga tricycle kag mga e-trike nga ginapabayan lang magbiyahe sa barangay. Ang gani subong pangita na lang sa alternatibo nga trabaho. Tulad sa construction or whatever man da, para lang mabuhi. So, hindi matap na ang kolorong kuno ay isang hostisya nga ginabulig sa amon nga sa subong ginapangayon namon proteksyon. Para lang mabuhi man kami. Kaya kami gabayad kami sa barangay, gabayad man kami sa LTO para sa renewal namon sa amon nga documents. Sang Hulyo pagin palabot sang grupong ilareklamo sa barangay kag sa pamunuan sa Bacolod Traffic Authority Office. Kaina, gilayon man nga nanakop ang katapos sang bitaw kag Police Station 10 sa mga kolorom nga tricycle kag e-trike. May napulo ang ilan isyuan sang citation ticket. Buwas man natala na ang pagdialogo sa tunga sa mga opisyales ng barangay Handumanan kag katapos ang transport sector bahin sa ginaduso nga pag-regulate sa mga nagabiyahe nga e-trike sa barangay. May proposed ordinance kami na nga i-regulate mo namon ang operations sang e-bike diri sa Handumanan. Okay. So gin-meeting namon sila sang Saturday upod si Kagawad Jansen kag gin-plastar gina namon sa ida. Unfair man na karon nga pangabuhi sila. Hindi na ito plastar, isa pa, wala pa kami ka-plastar pa sa barangay, kundi hindi na sila ma-parking, hindi sila ma-loading, hindi sila ma-unloading. So, ina sa part na lang sa gina-process namon para sa barangay ordinance, nga ma-plastar din sila sa insakto. Hinyo lang sang katapos ang TODA nga may kapin 350 ka mga miyembro nga kuntani magtala na lang sang eryang barangay nga pwede makabiyahe ang e-trike sa baylo nga tugutan sila nga magbiyahe sa mga main highway nga labi man nga ginadumilian base sa traffic rules and guidelines sang syudad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.